Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Afternoon Edition. Action Reports. Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time 13 minutos nakaligay sa tag ng alas 5 silawat mayong hapon na naman inyo ka-aksyon na Marlon Hervoya yari kita sa Pizza DC Inwabe Sabadong adlaw sa bulan sang Setyembre 2020 Action Reports Afternoon Edition tubtob sa tag ng alas 6 ang gabi silawat mayong hapon na naman taran-taran naton sa mga magka-aksyon nga Bisaya Himayo nga hapon, ang tiyempo subong sa surat sa Bacolod, bayad nga bayad. Hindi tanto ang kainiton kag wayman sang pagkatupa sang ulan. Baga ng hapon sa mga Tagalog. Naimbag nga malim sa mga Ilocano, o sa mga Kapampangan, mayap agat panapunpo. Kibot ba si Jackson? Oliver ba? Mayap agat para pumpo. Masanchos iyang arim sa pangganatok. Good afternoon. Ay, sa mga kaaksyon natin ng mga German. Guten Tag. Konnichiwa sa mga Japanese. Inyo ka-aksyon na Marlon Herboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa bahin sang balita lokal, Merkado Publiko sang Talisay Negros Occidental, buwas Domingo sirado. Ang rason para i-disinfect, kinluan basihan, o kon hugasan parang higko o kon kagaw-kagaw, magkalakakas kag magkaladula kung may aragin man. Amanintik kang ginahimo sa masabi. Sa iban man nga mga lugar, merkado ba na kon establishmento, agod ba disinfect? Kag malikawan ang paglaton-laton sang siningkagaw nga corona. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pagpasira kag disinfection, himuon na kada Domingo. Pinabala ka Domingo, ang Sabat wala pamabalaan, bangod mangindepende pa inintaran sa dalaga ng konsitwasyon sang syudad. Kung kaso sang COVID-19, ang istoryahan. Di ang talisay maka-aksyon nga kung basihan ang labing ulihing datos sang Provincial Health Office. Isa lamang sa may pinakadamo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. May damo man nga mga nagkalabatay nga pasyente nga inigo sang virus. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang maayo naman nga balita para sa mga taga-sunod sang akon para sa mga taga-barangay Sikag Airport sa Bacolod. Kapitan Rosini Distrito sang Singkang nakagwa na sa ospital matapos ang 27 kaadlaw nga pagtener sa among nga bululngan bangod sa COVID-19. Maluwig-luwig man
Lapit-lapit man isang bulan ba? Ang away ni Kapitan Distrito sining COVID-19. Ti pasalamatan ang mahal nga makako kay kadamo sa nagapangamuyo gid. Hindi naman taga barangay Sikang Airport kundi magkunod nun na maluwas ang Kapitan. So good news para sa mga taga barangay Sikang Airport. Samtang kaso naman sa COVID-19 sa Negros Occidental, Bacolod, padayon nga nagadamo. Negros Occidental as of September 17, May 2,980 na ka mga kaso, kag 41 na ang nagkalamatay. Bacolod City nagalagasman. Kumpirmado nga mga kaso arana sa 2,430 ang nagkalamatay, 48 na. Mas madamo pa ikumparar sa Negros Occidental. Sa balita, sa aksyon. Kung isa-isahon kag sumahon naton mga kaaksyon, ang kaso kag napatay sa Bacolod kag Negros Occidental. Den kaso 505,410 na sus kadamo-damo na. Ang mga nagkalamatay 89 na. Tuman nakakakululbaan ang halit sa ning COVID-19 subong. Taran-taran anos taran luyag na gid. Nagapaabot gid nga maghagan-hagan na ining kaso ni. Pero imbes nga magamat-amat dula ang gakatabo subong, mas nagadamo pang kaso. Maiban pa ba lang nga pwede mahimo diri ang mga tao subong, mga opisyal nato sa gobyerno, o kung dapat na lamang balak kita maggahulat sa kundado ang dangatan sang atong siring nga kampanya. Kumo kay way pasang bulong, bangod way pasang bakuna, ang bulong siniti among disiplina nga may upod nga pagpangamuyo. Basi pa lang pilakadlaw, ato na mabatsagan makaaksyon ng amat-amat nga pagjutay sang kaso, kag amat-amat nga pag-ayo sang mga nagpositibo. Sa balita, sa aksyon. Samtang mga nagabantay sa pasyente sa ospital pang-regional sang gobyerno diri sa Bacolod, ano ang natabo nga pinagwa ang mga bantay kay nasa udto kalabanan naghakwat sang ila sa hiligdaan pagwa sa ospital kag plastar sa kilid sandalan ang pamangkot kag hibubunot nila sa naging palabot una diri sa Action Radio Bacolod kay nasang udto ang rason way pamabalaan gani naghahangla ang tanan kag nagpalamangkotanon nga silang ginpagwa sinong matatap sang ila sa nga pasyente man sa sulod sa ospital yang bulig sa mga otoridad o kon opisyal natos gobyerno mga ila sa naging singgitan nga din nagkamo aman ng ospital nga Doña Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital. May mga rasones man posible o galing kay batay rason way panaton mahibaloan. Sa balita, sa aksyon. Aman ng ospital sang gobyerno nga napaidalom sa regional office pero ares Bacolod. Ano gud balang kabangdanan diri nga naglabot sa punto nga pagwaon ang mga tawo. Yang ospital mo nang ginadalan sang mga tawo nga ginatake sang masakit o kon balatian kag mga tawo nga naglain ang pamatyagan sa lipot nga sugilanon kabuhi diri nakataya pero nga amo ni natabo ang tagdumalahan sang ospital way pa so far makapagwa sang nga pagpatag ti subong blanco sa gihapon ang pabensaron dira sa mga tawo ang masabo diri bangod basi kon masobrahan ka blanco kag kung ano-anong magsulod sila sa pinsar blakon ulo, maukabay pa nga maklarohan initaran. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa Balita Nasional, Distansya Amigo, Distansya Amiga. Si Presidente Rodrigo Duterte nagdesisyon agad man nga ipabilin sa 1 metro ang kalayoon sang tagsa-tagsa. 1 meter physical distancing sa tanan nga public transport. Yang plano kung tani nga panubo-nubuan o kung idog-idogon sa 0.75 meter ang distansya, hindi na ni matabo. Bangon siling ni Pala spokesperson Harry Roque, nag-okay naman si Presidente Duterte nga ipabilin na lamang sa 1 metro. Bangod amo ini ang distance protocol.
nga nasandig sa minimum health standards. Ano pa kinibasa rin nga balita nasyonal? O yung Pilipinas, may 3,962 naman kabag-o nga kaso sa COVID-19. Gasaka, yabo? Amo nang gin-report sa nga DOH. Ang kabugusan niya kaso, 263,460 na maka-aksyon sa bugos nga Pilipinas. NCR gapon, National Capital Region among may pinakadabang nga kaso. Ginasundan sang Bulacan, Cavite, Laguna, kag Batangas. Ang total recoveries maka-aksyon 209,865. Subong nag-alalayo is 1,128. Katunga lang sa nagdugang. Ang nagdugang 3,962, lapit-lapit 4,000. Ang nag-alalayo sobra lang 1,000. Hindi kabi na makasiling nga maulumpawan kabalakat taman. Mas damo ang nagadugang sang nga nag-alalayo. May isa pa gatos, dugang nga nagkalamatay. Ang kabugusan maka-aksyon nga nagkalamatay sa bugos ng Pilipinas. Ang natawag nga death toll ara na sa 4,930. Ano pagid ang balita sa nasyonal? Ari monuhon ko gini. Boxing sa kamera. May kongresista nga Negrosanon. Ginangkat ang pareho yaman nga kongresista man. Congressman versus congressman. Ginangkat ya tapungulay. Una sa balita, una sa aksyon. Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. Wala nag-atras sa pagbiluhanay kag sabtanay sa nga tinaga kay Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte. Korte mga daan ng mga Villafuerte kon politics ang paghahambalan. Ang ginhalinan sini among mga pagkwestiyon angot sa budget allocation sa nga DPWH sa nagkalain-lain nga mga congressional districts labi na sa lugar ni Camarines Congressman kag Subong House Speaker Alan Peter Cayetano. Ang siling ni Teves, gusto niya sang away. Siling lang siya. Tapong ulay, ara na yun. Bisan ano oras? Abal ni Teves, niya kinanglang maghala ka nakbura, maghala ka nakwakal. Tapong ulay kung gusto mo. Si Teves kang si Villafuerte, nangin unod sang istorya sa Viber group chat sa mga kongresista nagdaligad nga adlaw. Matapos mag-sabtanay ang hangkat ni Teves kag Villafuerte. Hangkat ni Teves kay Villafuerte nga tapungulay bisan diin pa kuno bisan sa plenaryo pa siling lang o mo nambal Teves. Daw madumduman ko naman ang natabo man nga pagtapungol ba sa isa ka konsihal sa Santos Bacolod ba sa pareho ya mga konsihal sa sulod sa session hall ba. Ang guwa ang nadapongol na konsihal o kung nga anay konsihal subong din pa panaugan ni isang warrant of arrest subong nakapiyansa ni sa ay oo tama o manggaliisog ng mga opisyal atos gobyerno no. Okay lang tani ni kung ang kaisog balang makabenepisyo mga tao pero kung ang kaisog gani magbinungguan ay ka maghala na lamang ka tinapungulay sa ulihi kadlawan kabutana sa mga tao. Ang mga tao magabantay kung pilang bukol sa inyo siniguya kag ulo. Hala, balbalanay ka mo da. Una sa balita, una sa aksyon. 5:25 Action Radio Philippine Standard Time. Tapungulon tara, waswasan tara ang aton sa ipagpresentar sang pulso sa sunod sa Bacolod. Sa mga adlaw mag-aksyon na mo ning grabing bantayanay daw sang ginasiling nila kuno nga libre sakay dira sa tubang sang Plaza Publica. Mga frontliners ka mga essential workers na kulang ang salakyan magabanang plastada kay banti gadi na gusto ang tao mo damo sang gabantay kailan kabilog ang mga salakyan man ang ginagamit subong man. Tikon si Ondok Secretary General
ang Secretary General sang Undok Pamaka-aksyon. Silingan, di niya libre sa kaya. Ang tawag ko. Arin ang patrol with Action Jan Diaz. Observation report Action Jan. Mayang hapon please kami. May nga po aksyon mo, may hapon sa tatanan nga maka-aksyon. Ang patrol karon live kita mismo nag-report diri sa area action mo sa inner checkpoint no diri sa may Alihis Araneta. Kung sa din karon nga po kita na po porque na galaba ng pila sa mga salagyan nga pasulod action mo diri man mismo sa may check-up point nga ginapatigayon sa mga kapulisan nga na-assign ade diri sa may headquarters no nga sila na din nagaman mismo action mo sining nga checkpoint nga ginapatigayon siniman nga hapon. Ang pila sa mga salakyan kung aton makitaan ato na nagalabot sa may Golden Field ba? E di ba may taytay dara alapit sa may Golden Field action mo? Dito nagalabot ang pila sa mga salakyan porque nagkalaba diring tiren-tiren sining hapon. Lalapot diri nga sa may intersection point may ara abi sa nga traffic enforcer nga na-assign pero hindi gid hindi ka sarang pangod sa volume sa mga salakyan nga nagapagwa sa may Metro Bacolod kalabanan sila diri ang nagapagwa mo gini medyo mabulbog at ang traffic kagtuman gid kalaba no sa pila sa mga salakyan may pila diri ka mga may linya gid nga ginaparte ni sir para sa mga sa motorsiklo kung na 2 wheels or 3 wheels vehicle ikaw diri ka no dito ka sa may pinaka right side maalabay maka-aksyon pero kung 4 wheel vehicle ka ang duwag ka mga primary lanes malapit na lagi mismo sa may left side. Yan parte ni Sir Nip para sa ila naman maka-aksyon. Galing kay tatlo na kalinya ang gingamit diri. Bangod nga stricto ginila nga gina-check ang mga permits, ang mga ID, home quarantine pass sa giban palakit na ang driver's license sa mga nagamaneho sa motorsiklo na doon nagdugay-dugay maka-aksyon ang movement diri sa pag-check abi nila no pag-secure nila sa nga traffic sa mga requirements direct na nagatuga man sa mabalubugat nga traffic pero kung lantaw naton may pila na gani ka mga check-up point nga ginabuhin diri sa may Bacolod nga check-up point ang sa check-up point dira sa may barangay Panukoy wala na gin kakas na ang check-up point dito sa may Buri Road particularmente na sa Tubang City Mall gin kakas naman agud nga mga ganhagan abi ang traffic situation mga ka-aksyon rin naman mismo sa may surag sang Bacolod. Pero sa gihapon, tangod nga kinanglanon, dininigilan tabon sa gisakyar sa mga otoridad ang ilang mga requirements kinanglanon gid nga isa-isahon the reason why nga di medyo nagalaba-laba ka nagalawig man no, ang pila sa masalakyan. Ang isa trigani sa nanay nga may home quarantine pass siya pero iyang home quarantine pass is hindi subong adlaw so damo pa ni nga mga gina-check ginapamangkot kay sinidri action mo kung anong pinakatuyo mo kung din kahalin anong natabo nga mo nga quarantine pass nimo hindi wala na santos subong adlaw no balikan ko itong mga tricycle panumdum sa mga motorista nga daan nga kung nagalabay ka mo sa mga check-up point make sure dapat nga may ara ka mo sa inyong driver's license kaya once wala ka driver's license action mo gina-hold ka na diri sa mga otoridad sa sinigyan matulingon nangyari na diri sang 18 ka mga motorsiklo, may isa ka tricycle nga ginhold ang katapo sa Bacolod Traffic Authority Office kay wala ni sila sang ilaman nga mga driver's license. So kung wala ka driver's license, i-hold ka, kuhaan ka documentation, profile nimo, ngalan mo, abi contact number, kay para sa sunod siya adlaw, nga magbalik o kung maglabay ka pag sinitri, gaan ka na gid sa penalty. O kung penalty kag ang iya nga ticket na kakso no kay tiya mo nang isa sa mga requirements dire no may ara dire kay tabo nga diskusyon sining matilon mo ning naga-delayed kay once gani may ara kadra makitaan nga violation wala ka ID ka given pa di na pagpasugtan mga kakso no ma'am nga pon sige ano tong iya case wala sa quarantine. Ha? Ano yung case wala itong karesita? Ano yung driver? Ano ko no? Hatagan sa medical certificate. Okay. Medical certificate. Wala sa medical? Wala medical na PUS. Okay. Oo. Ma'am, amo na budlay, no? Dapat layo pala pakita na nila. Yes, amo na dapat. Para hindi ka maka-traffic. Kung just talagyan. Oo. Ano yung pakita nila, ma'am? Sila quarantine pass, COE, ng travel pass, ng company ID. Walang ginaparalik na mag-congested sa traffic na sa alagyan. So, mas mayo, i-roll down na lang nila nga daan, ma'am. Roll down. Yes. So, ang window, no? Yes, oo.
Sige. Action mga isa ka mga police in charge dre. Kako sila kay giningagaw nila ni nga mapubos-ubos ang mga salakyan kay hindi na ginagwanta. Laba-laba na ang base sa report dre nga ginhaboy ato na kuno sa tubang sa City Mall malapit no. Ang pila sa mga salakyan dre nga naka-on nga nagapila papagwa sa syudad sa Bacolod direksyon from downtown area going sa south direct sector o south section sa Bacolod City mga action. Related sa pinamang ka mga mayor nga dala noon sa palibot ng syudad ang Lacson. Di ba ito problema mga action. Kaya ang imo naman lang check-up point na to na dito ng Amtang sa may border sa Bacolod Talisay. Ang diri sa may circumference road nga, Recalamadas home site, ang isa mga action diri naman sa may barangay Takuling. So hindi din man naman problema ang traffic situation. And then kung sa south ka naman, dito na lang ang may checkpoint sa may barangay Sumag. Wala naman din checkpoint sa may barangay Panukol, ginkakas naman sa atong mga otoridad para nga hindi pa magtuga pag-isandugan man nga kabukaton sa dalagan sa trapiko mga kaaksyon. So, for na pinakula sitwasyon, diri sa atong ginakamtangan sa area sa check-up point sa Alihis Araneta Road sa may barangay Alihis Road sa Bacolod mga kaaksyon. Ini nga dalagan sa trapiko ang sa Japon Bugosman pinadulong sa inyo sa Rekta sa patrola ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz o sa patrola sa Action sa Bacolod Action Radio. Okay, salamat dari kita sa pag-acknowledge sa ato sa monitor sa live stream sa first batch. Jean Hisologon, maayong hapon Action Marlon, Mary Jane Mendoza. Good afternoon Action Mar, happy listening to Malacca family. Thanks, keep safe everyone. God bless us all. Thank you. Si Sheila Alagos, good afternoon. Sa Marlon, liog kotamyaw sa Bana sa Maaw. Si Apong Alagos, salamat gid. Alex Fuentes, mayong hapon na sa Action Reports kay Action Sir Marlon. Happy weekend sa mo sir. God bless. Be safe. Alex Fuentes. Mary Jane Mendoza, salamat. Jose Mong Caltorilla, good PM, monitor lang. Chris Vilma Trias, good afternoon sa Marlon. Monitor lang kami di sa East Home 3, Barangay Estefanea. Stay safe lang. Upon sa inyo staff and God bless. Thank you so much. Jemalyn Makote, good PM sa Marlon. Monitor lang kami di Makote family from Mansilingan, Granville 01. God bless always. Si Chirik, taming si Eric Rojo Asiado, mayong hapon. Monitor ko tadi sa may Quezon City, Metro Manila. Tamiyaw ko lang family Asiado, Rojo, Magdato, Cañada, Hinovaya, Molasi, Magsiko, kag Kundanan family sa Barangay Pandanon Silos, Morsha, Sherilyn Oro Javier, good PM sa Marlon. Patamiyaw ko na akon mga kabats 95 sa DLNHS. Keep safe and God bless us. Nids Abitong, Maya Super. Nids Abitong, famous na gid ang FB page ka Action Radio. Mayong hapon Action Marlon. Salamat Nids. Minda namin Minda, good afternoon Action Mar. Always monitor kami diri sa may Kawayan, Negros Occidental. God bless us. Inting Bivoso, Action Marlon, good afternoon. Kapamati gid ko di sa Celine Homes. Keep safe. Si Anilin Umagtang, mayong hapon Action Marlon. Sir Marlon, kapamati lang kami di sa Sipaloy. Judith Calves sa Pamposa, good PM sa Marlon. Monitor lang kami din sa may Emerald Street, Ramilo Village, Barangay Tangob. Thanks, akon ka barangay. Sa tanan-tanan nga mga taga Barangay Tangob na bayo sa nga pagpabati. TP Sims Villar Dacobos. Hello sa Marlon, good afternoon. Kapabati kami dali sa Pahanukoy, Purok Banyanihon. Philip Laurente, good PM sa Marlon. Halin din sa Barangay Binuyan. Fidel Togle Ortega, good PM sa Marlon. Watching from Silay City. Jocelyn Liboon Dispoho, good afternoon. Azozen Gambino, hello, good afternoon. Gabonitor from Sydney, Australia. Hammer Blast, good PM, Action Mar. Toto Dundi Blanca, mayong hapon, amigo. Okay, Miles Martier. Tsakto na, dapat subday ila nagguwa iban, padungol lang, bisan pa lang, basi pa lang makalusot. Zinaida Tumayan, good afternoon. Bless us all, especially my family, Tumayan. Lerio Octoso, Hodota, family back
Huda Drivers Association kung may tiya gamay linaga. Sige. Jemel Loksid, mayong hapon sa Marlon, monitor lang kami, Barangay Badalagan. Si Tomas Bronyola, good afternoon. Sa Marlon, monitor Regent Pearl Alhis. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon sa Marlon, monitor lang kami sa Riyadh, Saudi Arabia. Keep safe and God bless. Evelyn Dibo Buceno, mayong hapon sa Marlon, watching from Lower Bikutan, Tagisri. Aldea Rodi, hello sa taga-Purok 8 Barangay Tagob. Halin kay Rodi Aldea, kay Traffic Enforcer Rodi Aldea. Salamat, kid! Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio City Hall Report. Good news para sa mga taga-barangay Singkang kag sa pamilya distrito man kay nakagwa na gyud sa ospital si Kapitan Rosini Distrito matapos ginigo mas ang COVID-19. Ibalon nato detalye sang balita sa report ni Aksyon Art ay hupon. Aksyon Art, mayong hapon please Kevin. Mga po Aksyon Marlon, nakagwa na sa hospital ang punong barangay sa Singkang Airport, direksyon sa Bacolod matapos nga 27 kadlaw gid ang pag-tiner sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital matapos patatikan sa COVID-19. Sa confirmation na ginimo sa niya magulang nga anay konsyal nga si Attorney Cesar Distrito, dako kitang pagpasalamat niya halin sa mga doktor, mga nurses nga nagtatatag sa tanan, hindi lang sa pumuluyo sa Barangay Singkang kundi ang mga pumuluyo nga nagpangamuyo para sa pag-recover ni Kapitan Rosini Distrito. In fact, sila niya forte ka challenging kay
nagabot pa sa punto nga nagkritikal ang kondisyon sa kapitan matapos nga gin-intubate siya kagkadamo pa sa gintakod nga mga aparatos sa iya sining lawas. Now, sunod pa sa kay distrito, nagakinanglan pa sang dugang nga panahon para magpahuway ang kapitan para magbalik sa normal gid Action Marlon ang iya sining na kondisyon. Babakuron ginanay ang iya sining resistensya kag immune system sa lawas para nga magkabalik trabaho naman dira sa sinitang. No, kay sining sang doktor nga nag-advise siya subong kwanse pwede siya matapikan anytime sang iban pag mga virus so kung palatian kung nagapadayon pa ang iya sining nga pagpabakod sang lawas. Now, damo gali nagbisita man ka naghatag sa iya sang pila ka may pagkaon, may ara sang mga patisuwa mo na ginapanghatag sa Corazon Luxin while ngayon siya ang na-confine. Yari ang napalayag kag confirmation sa niya magulang alay konsyal at ang Sisa Distrito. Paghatag siya sang discharge slip sang ospital kag na-process ang tanan iwas sa pag-release immediately. So, thank you very much gid sa tanan nga nagapangamuyo, tanan nga mga nagapalangga, especially sa iya barangay, sa barangay Singkang Airport, kay daw hindi man laog-lahog ang naagyan niya. Nagpa-test kami anay sa Red Cross para ma-check namon ang iya result kag salamat sa Diyos nga negative siya, no? Negative na siya. Kag nagpa-test pagid kami liwat sang iya rapid test sang iyang anti-bodies, ang tawag na naton, ang tawag na rapid test IgG, kay dira makita kung aktibo na, silingon, good sa iya lawas, kay aktibo na, and positive man ang result ng iyang rapid test IgG. So, Portion lang sa palayag yan ni Attorney Cesar Distrito. So, kinanglanon pa sa kapitan, makapaway na siya na yung grasya proyan. Pero ang ginapasalamatan niya at least naka-recover sa sining epekto sa COVID-19. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Art tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ining nga bahin dala sa aton sa kaaluan sang Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag dugang sining nga pag-acknowledge sa gabaritor sa ato sining live stream. Okay. Jolay Derla, Celestial, Hongko, Tegsmana, Tegsmana. Mayong hapon sa Marlon, liog lang natamyaw sa ako na husband Ronald. Nagapamati siya subong sa iba sa nga program. Stay safe. Sa tarantaran. Salamat si I Lods Julie, no, Julie Sagitab. Mayong hapon. Rose Guevara, hello. Be safe, hambal ni Rose. Si Nenen Toricampo mayong hapon sa tarantaran. Salamat gid. Balikan taraman iban duwetway. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran
ulap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil niya ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Alas 5:52, si Toto Landi Elex taga-monitor sa ato. Ngayon na sa nga pagpamati diya. Balikan ta ato sa nga patrol dugang nga detalye sang balita na tipo ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report please come. Action mo na talana na nga dason semana nga patuman sa nga Talisay City PNP ining ordinansa dra mismo man sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Talisay nga mo ni Action Mar ang nagahatag sang multa sa mga nagabayular sang nagkalain-lain nga mga health protocols nga ginapatuman sang gobyerno. Kalakip ni Action Mar amo ni ang pagsuang wala abi pagsuksok sa face mask, wala pagsunod sa social distancing, kagabuman ang curfew hours nga miara pasagwa sa init agsa ka mampuluyan o kung nagalambihong sa tion sang curfew. Sa aton nga interview kay Talisay City PNP Chief of Police Major Jiker Jimino, ginpalayag sini nga actually ang ordinansa is nanligad pa ni siya na ginaplastar o abi na permahan. O gali lang guys, according to sa iya, kinahanglanon kid sang maitid kaglapnagon nga information dissemination agutanan nga mga pumuluyo o kung sang syudad sa Talisay ang nakahibalo may kang tanan sining ila ipatuman Action Mar. According pa diri kay Himino nga so far lawig-lawig na ginman may ara na pila ka mga strategies so gani nga ginpatuman subong no ang mga awtoridad sang syudad sang Talisay agud nga mabantayan kag stricto gate nga mapatuman ining mga health protocols. So kung madakpan ka sa una Action Mar nga offense may ara ini 500 pesos nga penalidad. Sa ikaduwang offense, may ara ka naman sang 1,000 ka pesos nga penalty nga igapatong sa imo. Kag sa ikatatlo ni mga offense Action Mar, kung according diri kay Himino, repeated na nga offense, pasakaan kalagid man sang kaso sang mga kapulisan. According diri kay Himino, nga nakipag-angot na sila sa City Prosecutor's Office sang Talisay, kag ginkonfirmar man nga nano nga mga kaso nga pasaka nga may kang tanan sila nga health protocol ang ilagid i-appreciate o kung ilagid di pagabatunon kag Komadoro ng Action Mar kay para man nga manuto kag sa kaayo ikamaayo abi sang tanan dra mismo sa may syudad sang Talisay. May kang tanan sining implementasyon sang pagdakop abi nga may upod na nga penalty ang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod ang kapulisan nagdiyon sa ginatawag nga clustering kung sa diin may ara mga barangay nga nabilong sa isa ka cluster kag ila nga mga barangay tanod tag 5 sa kada barangay ang mga binuligay sa pagronda, pagrekorida o kon paglibot abi sa mga natungdan nga barangay nga amo niya magadakop Action Mar sa mga violators. Pero lalabot sina according diri kay Mino, ami ara gid nga duwa ka mga pulis nga i-assign ang Talisay City PNP para at least makitaan gid nga ang pulis, ang presensya ng pulis ara kag mga regular na ang ilang paglambyo kon paglibot Action Mar. Yari si Police Major Jiker Jimino ang Chief of Police sa Talisay City PNP. Regarding ni Sir sa aton nga ordinansa ba sa hindi pagsunod sa pagsuksok sa face mask sa pag-observe sa social distancing. So by next week siguro starting Monday actually may nag-redact pa na kita subong stopwatch mabayad na sila penalty for 500 pesos for first offense sa City Hall. So ang ikatuan nila sila mabayad sila 1,000 pag second offense po pag third offense pailan na lang sila kaso kay recidivist na gini. Okay. Actually, we also coordinated with the Office of Prosecutors na ito na rin. Kahit sila
sila available man nga pag facilities na kung gusto lang magbayad, simple 501,000 kaya na bayaran eh. Oo. Kunti kong kapila na pala sirang import siyang pulis naton, ang mga barangay officials naton, doon manugon lang pala. Sir, aksyon manabatian si Police Major Jigger Remino, ang Chief of Police ng Talisay City PNP na ibaluan nga masgin panubo or masgin temprano darang ilang curfew so karon mabatian ang pinapagikadugang nga panugyan ang panumdom sa Talisay City PNP sa mga publiko sa pumuloy abi sang syudad naman sang Talisay. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa motor sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa mga nagapangita naman sang pangontra batok sa mga tog sensato sa ring alawas, DPX. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the... Nay Blaza, Evan Bueser, salamat, Ana Mandri Gosrab, Nenen Torrecampo. Okay, Bertha Hirapusco Caraballo, Inte Blaza, okay, Heaven, Gamorito. Alas 5:58 Action Radio Philippine Standard Time. Iban nga balita, way tamanabutan, tutok ka magkaroon sa Action na firing line, las 7, tubto alas 9, with Action Brian Morden. Jingle bell, jingle bell, jingle. Nakahibalo-bala ka mo nga bayaran na lamang sang 97 adlaw, 97 days before Christmas Day. 104 días naman antes ang tuig 2021. So advance, Merry Christmas. Kag-advance, Happy New Year. Kabay pa kang mangin Happy Christmas, kag New Year ta. Bisan pang nagapangatubang kita sang krisis dala sang COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition magabalik na naman sa Lunes. Magasunod na. Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcast